Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Lasay sa 4 Action Radio Philippine Standard Time. Ang oras ginadulong sa inyo sang Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Bayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Pebrero 11, 2021. Ako ang inyong atag Balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. LSI gikan Manila nagtaliwan matapos nga na stroke swab test gin patigayon na molecular laboratory sa Valladolid gin inspeksyon sang DOH. Sa balita national, Duterte ginpaiway ang pagpatuman sang child car seat law. COVID-19 vaccine gikan sa China mag-aabot sa Pilipinas. Sa balita international, WHO ginaprobahan ang AstraZeneca vaccines para sa nag-edad 65 anyos pasaka. Sa sports balita, Gab ginabuligan si Pacquiao nga mabawi ang WBA title. Kag sa showbiz balita, Bea Alonzo duwa na kadekada sa show business. Sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Dr. Pinoy Squalin.
nagadapya na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo pagkulong yung kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sansan anong kalintangan responsable at pagbalita pagdahil na italak na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalangga Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod ng mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo
Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 11 Action Radio Philippines Saturday kagaron sa litalinas sang mga balita lokal. Ginatake sang stroke ang saka sa 31 anyos nga bakaludnon nga local stranded individual kon LSI nga gikan Manila samtang nagasakay sa may Cebu Pacific Sweeper flight sang Pebrero 9 tuig 2021. Suno kay Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II. Inig residente sang barangay Handumanan nga una nanipungan sa pag-abot sa eroplano sa Bacolod Silay Airport. Suno kay Diaz nagresponder ang disaster team sang Silay Agud madala sa Teresita R. Halandone Provincial Hospital ang pasyente. Nagdesisyon ang pamilya sini nga saylohon sa pribadong bululngan apang wala na matigayon bangod ini ang ginbawian sang kabuhi. Sa karon ginaulat sang gobyerno probinsyal ang report sa nagtatap nga medical team kag resulta man sa ginkuha nga RT-PCR test sa pasyente agud mahibaluan kung ini ang may angot sa COVID-19. We were preparing for the transport of a patient sa ilang gusto nga hospital. Ready na taning aton transport team, ang aton ambulance, but unfortunately before we could transfer the person, napatay siya. Okay, though may second attack naman siya sa stroke, no? Nabalihan si Provincial Administrator Diaz. Samtang gin-inspeksyon sang team gikan sa DOH ang molecular laboratory sa may Valladolid District Hospital subong adlaw Huwebes. Suno kay Negros Occidental Provincial Administrator Fernando Diaz II. Ginusisa sang DOH ang physical setup ug compliance sa mga laboratorio kag gintala na ang proficiency examination sa igadestino nga mga medical technologist. Suno kay Diaz nga kun mag-operate ang mga laboratorio diri na ipadalang tanan nga mga swab samples gikan sa mga syudad sang Bago tubtob sa banwasang hinubaan. Ini nga proyekto ang joint effort sang gobyerno probinsyal kag Manila-based company nga Safeguard Diagnostics. Ang Safeguard Diagnostics amo ang nag-supply sa tanan nga mga kagamitan samtang gobyerno probinsyal naman amo ang naggasto sa pagpatukod sang building. May 95,000 tanan or 95,000 kada bulan nga batunon ang probinsya bilang arkila kag may 5% nga rebate halin sa gross receipt sang among kumbuyuhan. Compliance na isang aton molecular lab sa Valladolid to schedule the proficiency examination sa aton nga mga medtech. Ana na ta, almost there na. And hopefully with the operation ng isang aton nga Valladolid molecular lab magpadasig pag isang testing. Si Provincial Administrator Diaz. Sa iban nga balita lokal, natala na nga magpatuman sang panibagong schedule sang pagparehistro ang talatapan sang COMELEC diri sa mga syudad sa Bacolod umpisa sa Pebrero 15. Sunod kay Attorney Katrina Trinio Kanya, Election Officer sang syudad, ini nga mando ang ginpapanaog sa COMELEC National Office para sa pag-akomodar sa mga individual nga masako sa trabaho sa bilog nga semana kag sa adlaw lamang nga Sabado makatsyempo para magparehistro. Suno kay Kanya, bangod sining nga mando magabago man ang schedule sa pagbukas sa iya talatapan kag ini mag-uumpisa sa adlaw sang Martes sa tubtob Sabado nga adlaw. Gintalanan naman sa COMELEC sa Bacolod ang tag sa kadlaw nga Lunes para sa disinfection. Sa piyak kabahin ginkalipay man sini ang liwat nga pagtaas sang numero sa mga Bacolodnon nga nagparehistro sini nga semana sa diin ang naglambot sa average ng isa kagatos ka mga registrants sa kada adlaw. Starting Monday, February 15, may bago na kita nga schedule sa aton nga registration. So, ang before nga Friday, nga disinfection naton, wala na siya gitula, na siya gimbutang naton sa Monday. Dapat yan si Bacolod Election Officer Katrina Trinio Kanya. Sa dugang pang balita lokal, ginako ni punong barangay Mansilingan Boy Pico nga ilagin hatagan sang barangay clearance sang Globe Telecom para sa tower nga panukuntani ipatukod sa may J Street Hermelinda Home Subdivision sa may barangay Mansilingan. Apang ginklaro sini nga ang barangay clearance ang hindi permit agud umpisahan ang pagpatukod sang tower. Suno kay Pico ang barangay clearance nga ginhatag sa mga kumbuyuhan isa lamang sa mga requirements para maka-apply sang building permit sa office of the building official sa may syudad sa Bacolod antes umpisahan ang mga proyekto. Suno sa punong barangay, wala nakaagi sa husto nga proseso ang pagpatukod sang tower sa mga subdivision bangod wala pa sang social acceptability ang igapatukod nga tower gikan sa mga pumuluyo malapit sa cell site kag wala man sang building permit gikan sa office of the building official.
Nagpangabay si Pico sa Globe Telecom nga kompletuhon tanan nga mga requirements pati na ang pagpatigayon man sang public consultation antes umpisahan ang construction. Ang ginapangayo nila ka-clearance sa barangay na state ginaga, no, nga ginatagan sila sa clearance mag-construct na abis ang tower subject sa rules and regulations ng government agencies concerned yung mga sila ng permit. Nabatian ang tingog ni punong Barangay Boy Pico sang Barangay Mansilingan. Sa katapusan nga balita lokal, gin-turnover subong adlaw sa Emergency Operations Center sa Bacolod City ang siyam tanan ka mga cellphone sa tatlo ka mga market supervisor sa syudad sa Bacolod. Suno kay Dr. Chris Sorongo ng EOC, Deputy for Medical Data and Analysis, ining mga cellphone ang gamiton para sa pagpasanyog sa ginapatuman nga backtrack ordinance ang syudad. Agud mangin modelo sa pila ka mga establishment o komersyal nga wala nagatuman sang among ordinansa. Suno kay Sorongon, mayara sang tagdatlo ka mga cellphone na ginadugang para sa Libertad, Burgos, kag Central Markets. Agod mapasiguro nga mayara sang nagakaigo nga mga backtrack scanner ang tagsa ka mga entrance sang public market. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 17 Action Radio Philippines Standard Time at TTX 500 capsule mga kaksyon na nagabulig panubos ang blood sugar. And good evening sa mga ka-action namon nga nag-monitor via Facebook Live sang DYEZ Action Radyo Bacolod. Kamusta ka mo din ang mga ka-action na? And salamat gid sa pag-upod ninyo sa akon karon nga Thursday night sa aton sining pangalaga di evening newscast sang DYEZ. Madamo gid nga salamat kutob sa mga nag-monitor naton nga mga netizens sa social media, sa Facebook, pwede man sa YouTube channel sang DYEZ o kon www.actionradiobacolod.com.ph. I-check nato ang comment section sa ato sining Facebook Live from Sir Alex Monteza. Wow, number 1 gid diri Sir Alex sa akon nga cellphone or sa monitor. Sir Dale, monitor lang kami diri upod sa ila ni Guillermo Clarito kag Tatay Fred Madrid sang babi ni Coral. Salamat gid lihog lang dira sa ila Bacol. Sige. Salamat gid Sir Alex Monteza taga Barangay Takuling ni gali Sir Alex. Salamat gid sa pagtutok Sir Alex. Kay Ma'am Homa Lomena, good evening. Mayang gabi dira sa imo. Kay Cory Vedaha, good evening Action Dale. Watching from Kuwait, no? Araman si Sir Neil Brian Valois. Nga nagatamyaw sang good evening sa aton sining pangalagan. So madamo gid nga salamat sa pagtutok karon nga Thursday night. Halin kay Fitzherbert Noel. Good evening, Dale. Action Radio here in Trinidad. Ang oras 6:23 AM Thursday. Thanks for watching. Okay, salamat, God bless. Salamat gid kay Sir Fitzherbert Noel. Okay. Present man tonight si Athea Kim Eriman. Good evening, monitor lang from Murcia. Madamo gid nga salamat. Sige, sa mga ka-action namon nga nakatutok karon sa aton sining Facebook Live, padayon lang sa pag-comment down sa inyong mga greetings kay after sa national news ang aton pagbabalikan ang aton sining Facebook Live. Sana may mga ka-action para sa dugang pang mga balita.
sa aksyon! Lasay sa 23 sa Action Radio Philippines Standard Time nagkaroon sa detalye na sang balita nasyonal. Ginpaiwan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpatuman sang child car seat law matapos ang pagpakamalaot sang publiko. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, nagdesisyon si Duterte ng ipaiwan ang pagpatuman sang among ngalayi. Dugang pa ni Roque, hindi naman mangin mandatory ang Motor Vehicle Inspection System o MVIS o kung wala na sang dugang pangabayad sa pagparehistro sang salakyan na. Sunod man sa presidential spokesman, ginakonsidera sa presidenteng impact sa COVID-19 pandemic sa publiko sa pag-issue sang sini nga mga mando. Samtang ginpahag ni Comelec Chairman Sharif Abbas nga madayon ng 2022 election sa piyak sa COVID-19 pandemic. Gintala na sa Comelec ang tentative nga petsa sa pag-file sang Certificate of Candidacy o COC sa maabot nga Oktubre 1 tubtob 8 2021. Sa virtual press briefing subong adlaw, ginpahag ni Abbas nga ang Comelec ang kinahanglan magpatigang sang eleksyon sa Mayo 2022. Dugang pa sini nga ila na ini karon ginapreparahan kag mayroon na sila sa calendar of activities. Ang eleksyon ang mangin automated sa gihapon kag pagagamiton sang Comelec ang dahang vote counting machines gikan sa Smartmatic para sa PNBI. Nagapadayon sa karon ng voter registration nga magatakop sa Setyembre 30 tuig 2021. Sa iban pang balita nasyonal, makabaton ang Pilipinas ang unang batch sang 600,000 COVID-19 vaccine shots gikan sa Sinovac Biotech sang China sa mabot nga Pebrero 23. Sa mga doses, 100,000 ang igaduna sang Beijing para sa Philippine military. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, wala pa sa gihapon sang patod nga petsa ang unang batch sang bakuna gikan naman sa COVAX facility. Ang Sinovac ang wala pa sang emergency use authorization kon EUA gikan sa Food and Drug Administration. Ang EUA ang isa sa mga requirement para legal nga mausar ang mga bakuna sa Pilipinas. Ang Sinovac ang may lain nga efficacy rate sa human trials nga ginapatigayon sa Brazil, Indonesia kag Turkey. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 25 Action Radio Philippines Standard Time, detalye sa balita international, sports ag entertainment pagkatapos gid lamang sini. And we are back mga ka-aksyon na online sa atong sining pangalagad kanina Thursday night. Balikan nato ang comment section sa atong sining Facebook Live para sa mga additional greetings sa atong sining mga netizens, sa atong sining mga ka-Energy Fans Club, kag sa atong sining mga followers sa social media sa DYEZ from Zoraida Lucero. Good evening, I'm here listening sa mga news update. Thank you sa honest and hard work, no? May God bless you. Maraming salamat kay Zoraida Lucero. Si Sir Philip Alonsagay, may gabi Action Dale. Good evening, Sir Philip. Araman si Ma'am Elizabeth Malakagamala. Good evening, Action Dale. Keep safe. And God bless. Si Ma'am Suzette Aluna, nakatune in naman na. Good evening, Action Dale. Watching from Hong Kong. Madamong gid nga salamat. Si Ma'am Rose Guevara. Good evening, Sir Dale. Ma'am Rose, thank you so much. Kisa naga-visit ni si Ma'am Rose Guevara sa akong sining YouTube channel. Thank you so much, Ma'am Rose Guevara. Halon ikaw perme. Araman si Rosalina Arellano Espadero. Good evening. Kag si Lily King. Good evening man sa imo, no? And sige, so far nabasa tanakang nakamadate ng tanang mga greetings sa comment section. Oy, si Ma'am Yvonne Bichel. Good evening, Action Sir Dale, Dan Sharing. Thank you so much. Thank you so much man kay Ma'am Yvonne Bichel nga nagalabay-labay man sa akong sining nga YouTube channel. Thank you so much. Alright, so far nakamadate na tanan danton diri nga mag-greetings sa ginpadala sa comment section sang DYEZ. Madamo gid nga salamat And padayon lang sa pag-comment down, try nato na magbalik after sa mga national news. Standby mga ka-action para sa dugang pagid nga mga balita.
Una sa aksyon! Lasay sa 32 sa Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalinasang balita international. Ginaprubahan sang World Health Organization kung huang pag-usasang AstraZeneca Oxford COVID-19 vaccine para sa mga tao na edad 65 anyos pasaka hag sa mga lugar na mayroon sang COVID-19 variants. Ang World Health Organization's Strategic Advisory Group of Experts on Immunization ang nag-issue sang interim recommendations kung saan kag paano usaron ang two-shot vaccines nga natala na makabaton sa emergency use authorization gikan sa WHO. Ini nga development ang ginanunsyo sang WHO kasunod sang pagkwestiyon kung bala ini nga bakuna ang usaron sa mga tigulang o kung lugar nga natukiban nga una ang bagong variant sang COVID-19 kaangay sang South Africa. Una sa balita! Una sa aksyon! Sa sports balita, nagabulig sa karon ng Games and Amusement Board kung GAB para mabalik ang World Boxing Association kung WBA title ng Senador Manny Pacquiao. Nakuha ni Pacquiao ang double title sang nagdaog bato kay Keith Thurman pero ginbawi ini matapos ang pila ka tuig nga wala makabalik sa ibabaw sang ring. Nagapila si GAB Chairman Abraham Baham Mitra kay WBA President Helberto Jesus Mendoza pagiman sa duwa ka pahinang sulat angon sa pagbalik sang titulo sang fighting senator. Suno kay Mitra ila sa karon ginatun-an ang WBA rules kag luyag nilang mabuligan na si Pacquiao kung sino ang masunod sini nga makaengkwentro. Ang Cuban boxer nga si Yordenis Ugas ang nagbulos sa 8th Division World Boxing Champ bilang WA welterweight super champion. Una sa balita! Una sa aksyon! Kag sa naman nga showbiz balita, gindomdom sang aktres nga si Bea Alonzo ang ika-20 sini katuig sa show business. Ginpahag ni Bea nga magluwas sa sini nga milestone, iya man nalabot ang 1 million subscribers sa YouTube. Sa parehas nga adlaw sang nagsugod ini sa showbiz 20 katuig ang nakaligad. Nagpasalamat ang aktres sa tanan nga naging kabahin sang iyang career. Pinikdan nga Nobyembre 2020 sang nagbiya si Bea sa Star Magic. Si Bea magabida sa Philippine adaptation sang Korean film nga A Moment to Remember. Upod naman si Alden Richards. Una sa balita! Una sa aksyon! Lasay sa 35 Action Radio Philippines Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes, Pebrero 11, 2021. Sa liwat ako ang inyong atag balita Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod,